Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag sumubatan mo kami live sa FM station 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bago City Veterinarian nagsiling nga wala sa pamatuod nga gikan sa bago ang nagpositibo nga baboy sa ASF sa Bacolod City. Bacolod Slaughterhouse, adlaw-adlaw na nga i-disinfect sumugod sa Badasod nga semana. Governor Eugenio C. Lacson magapabilin sa NPC nga partido. Bacolod City Police Office nakahanda mang dakop sa nagapatigayon sa perya kag bulang sa mga barangay. Kag sa Good Vibes, longest chicken inasal grilling in the Philippines, nangin highlights ang Chicken Inasal Festival. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, una nga adlaw sang cardiovascular surgical mission ang ginsakdag subong nga adlaw sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital upod ang Philippine Heart Center. 13 sa kabilugan ang nangin benepisyaryo. Ang 7 ang una ginoperahan subong nga adlaw kag anabilin nga 6 ka pasyente ang buwas naman ipaidalom sa operasyon. Suno kay Dr. Julius Drilon, ang Medical Center Chief ng CLMMRH, wala labot nga ini sila mga indigent ang mga pasyente ang mga ginpili bangod sila ang labi nagakinahanglan sang kasubo nga medical procedure. Limitado man suno siya ang post-operative care space ang ospital. 3 anyos ang pinakahuben nga pasyente kag 49 anyos naman ang pinakamay edad. Samtang naglagda man kay ina sang aga sang Memorandum of Agreement ang CLMMRH nga gintiglawas ni Drilon kag ang PHC nga gintiglawas ni Dr. Joel Abanilla nga amo ang Executive Director. Ini sa tinutuyo nga mahatagan sa nagakaigo nga training kag pagpanghanda ang CLMMRH kag mga doktor sini agud to nga mangin fully functional nga Regional Heart Center. Sa idalom sa Universal Healthcare, suno kay Drilon na identify ang CLMMRH nga isa sa mga specialty centers kag ang cardiovascular care isa lamang sa ilang nga labing ginatutukan karon. Paagi sini mas ginahatagan ang pumuluyo sang access sa advanced healthcare kag mas ginapalapit ang serbisyo sa publiko. Nagapabili ng heart disease nga leading cause of death sa pungsod sa datos ng Philippine Statistics Authority sang 2022. Ang implikasyon nito is basically yung access to advanced healthcare. Maanggap, maganubo. Closer to the people. Yes. So para ang serbisyo ginadala na sa mga tao, no, hindi na sila magsala-sala kundi sila makadto. So they are better navigated kundi. So i-introject ko lang na we were identified ang Corazon Locsin under the Universal Healthcare Act as the 12th specialty center. So among one of them is cardiovascular care. For that fortifies or make it official. Na Partnership hindi lang siya, namin. Partnership. So that means this is not the end of it. This is just the start. Sa number 9, iyaran na sa tagsa ka mga alkalde ang desisyon kung wala mag-uupod sila sa KNP o kung ang kilusan na nagkakaisang Pilipino nga partido. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, ang Love Negros wala pa nila matalakay bilang grupo ang ginatukod nga karon nga political group nga KNP kag ginapamunuan ni Bacolod City Mayor Almi Benitez. Pero sunod sa kay Lacson, mayara na sang kaugalingon nga mga national party ang mga katapos ang Love Negros kay iyara na sa tagsa sa mga miyembro ang magdesisyon bahin diri. Sa karon sunod sa kay Lacson, luyag niya nga magpabilin sa Nationalist People's Coalition. Ginapaabot ang pag-resolve sa Commission on Elections ang application para sa accreditation sang KNP sini nga Hunyo. Ginapaabot naman ang pag-resign ni Benitez gikan sa PDP laban sa tion nga may desisyon na ang COMELEC sa pag-accredit sang KNP. Wala pa naman na nasturyahan, but of course every member of Love Negros has
his or her national party already. So we leave that to the members kung gusto sila mag-upod. No? Right now, I'd like to remain with NPC. Sa number 8, kawatan kable nga nagpakuno-kuno nga lineman na dakpan sa Barangay Bata sa Bacolod. Isa naman kakawatan sang kable na dakpan sang Sabado sa Purok Bayabasan sa Barangay Bata. Ang suspect amo si Tony Empanyo, 27 anyos. Sa investigasyon sang PNP, nagapakuno-kuno nga lineman sang telecom si Empanyo kag iya sini ginasunog ang cover sang kable kag ginabaligya sa mga junk shop. Na-recover sa iya ang 27 metros sang kable nga ginabulubanta na gabalor sang 13,500 pesos. Detained na siya karon sa Police Station 3. Isa karon sa kampanya sang BCPO kag sang syudad sang Bacolod ang pagtap na sa pagpangawat sa mga kable bangod sang asud-asud nga mga kaso. Sa number 7, pamuno sa Bacolod City Police Office ang nagapaandam sa mga kabarangayan nga hindi sila mapangduha magdakop sa mga nagapatigayon sang perya kag pabulang sa Bacolod City. Ginmando na ni Mayor Abdi Benitez ang moratorium pending sa review sa pagsulundan sa issuance sang special permit sa pagbulang kag perya sa mga fiesta sa barangay. Pandam ni BCPO Officer in Charge Colonel Noel Alino, bisan sa mga opisyalis sa barangay nga hindi sila magduha-duha nga magpanakop kag pasakaan sila sa kaso angot sa pagsupak sa Presidential Decree 1602 kag 449 may kaangtanan sa illegal gambling kag cockfighting law. Sunod sa iya, dumilian ang dapat nga ginadumilian. Nanindugan si Councilor Al Victor Espino nga legal ang paghatag sa permit sa mga pabulang kag perya sa mga kabarangayan kung may mga okasyon sa dig sa City Ordinance 506. Ginsiling naman ni Alinio nga may nakasugtan sila nga sa syudad kag magahinyo siya sang kooperasyon agud mapabaskog ang kampanya kontra illegal gambling. Inimangod nagapati siya nga ginagamit sa mga promotor sang sugal ang perya kag pabulang sa illegal nga aktibidad. Sa number 6, motorcycle rider patay matapos makabunggo sa nagapark nga wing van. Patay ang 20 anyos nga motorcycle rider nga si James Flor matapos ini makabunggo sang kahapon sa may wing van nga nakapark sa kilid nga bahin sang dalan sa barangay Hunob-Hunob sa syudad sang Escalante. Sunod sa PNP, nagadalagan padulong sur nga bahin sang dalan si Flor sang magbunggo sa likod sang truck. Dead on the spot si Flor bangod sa mga naagom nga kapilasan. Sunod sa PNP, posible nga nakainom ang biktima amo nga nagrekta ini sa nagapark nga wing van. Sa number 5, isa ka lalaki patay matapos gintilo sang iya kaupod sa tricycle. Padayon karon ng investigasyon sa PNP angot sa pagpatay sa Biyernes sa 23 anyos nga si Christian Escalona sa Purok Tahong sa Barangay 2 sa Bacolod City. Sa investigasyon sa PNP, nag-aaway si Escalona nga mo nagadala sa tricycle kag iya sini upod nga babae nga sakay sa tricycle. May ginsapak suno sa pulis si Escalona nga abyan sini apang ginsubag man inisang upod niya nga babae. Nagpalagyo ang abyan kag didto nakabati na lang siya sang pagpaniro. Dugoon si Escalona sang masapuan. Ang babae nga upod ni Escalona amo ginatanaw karon nga suspect sang PNP. Lunsay ibulbalo sa ilegal nga droga ang suspect kag si Escalona suno sa pulis. Ginahibaluman sa karon ang motibo sa pagpatay sa kay Escalona. Sa number 4, more power ang mag-invest ng 4 billion pesos para sa joint venture agreement sa Seneco. Pero JVA ang magapaidalong pa sa plebisito sa Hunyo. Ginsugura na sa More Electric and Power Corporation ang pagsapol sa mga barangay leaders sa Bacolod para sa ginadihon nga joint venture agreement sang Ignite Power kag Central Negros Electric Cooperative kon Seneco. Ang More Power kag Ignite Power lunsay ginapanag-iyahan sang Razon Group. Suno kay Ruel Castro, ang presidente sang More Power kag Ignite Power,
Suportado sa mga lideres ng barangay ang JVA pero nakasandig ini sa desisyon sa masobra 50% sa kapin 220,000 ka mga konsumidor. Sunod kay Seneco Acting General Manager Attorney Arnela Lapore, natalana sa Hunyo 24, 25 kag Hulyo 1 kag 2 ang plebisito sandig sa mga pagsulundan sa National Electrification Administration. Ang Ignite Power amo ang magasabat sang galastuhon para sa natalana nga plebisito. Well, yun. Siguro for the asset purchase, it will be between 1.4 to 1.7 billion. No? I mean, depende yan kung ano ang final number ng distribution asset. And then over and above that, as I've said, nag-ready na ako ng about 2 billion pesos, no? Para we can start investing on day one. No? Para, I mean, we don't have to wait. May pera pa ba o wala, but we are ready on day one. May 2 billion na. So, never mga 3.7 billion? Yeah, siguro safe to say 3.7 to 4 billion. Sa number 3, nagsaka na sa 79.9 million pesos ang kahalitan sa nagakalamatay nga baboy sa probinsya sa report sa Provincial Veterinary Office ang Sabado nga adlaw. Sa Sabado lamang, 395 ka mga baboy ang ginreport nga napatay. Ang protocol karon ang ginapatuman sa naglusok sa dental mo ang pagtutok sa anuman nga virus nga nagadalasang kahalitan. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, tubtob nga wala sa opisyal nga report gikan sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry, hindi man makadeklarar ang probinsya nga may African swine fever case na sa naglusok sa dental. Sa ASF zoning map as of May 27, kasunod siyang ginreport nga ASF positive cases sa Bacolod, yara sa red o kung infected zone ini. Ang mga palibot naman nga nagalakip sang Bago, Murcia kag Talisay, ang pink o kunyara sa buffer zone, yara naman sa surveillance zone ang Pulupandan, Valladolid, La Carlota, Salvador Benedicto kag Silay City. Ang nabilin nga mga lugar yara sa green zone, may restriction nga ginapatuman sa buhi nga mga baboy, boar semen, raw meat kag locally processed meat nga gikan sa Bacolod City. As far as the province is concerned, there are the pink zone, which is the buffer zone, and of course there are the green zones. No? So far that's the status. So no area in necrosis or reds? For now wala. No? But just the same, I also say that our protocols now really is geared towards addressing whatever virus is present. No? It doesn't matter anymore what kind of virus, no. So we have taken steps, no, to protect per LGU. Sa number 2, disinfection sa slaughterhouse sa Bacolod sa kadaagang ipatuman sumugod sa madason nga semana. Ginsuguran na sang Anti-Swine Fever Task Force ang pag-disinfect sang tangkal sa Barangay Takuling sa diin napatay ang duha ka mga baboy nga nagpositibo sa African swine fever sang Biyernes. Luwas sa Barangay Takuling ginaduso man sang task force ang temporary closure sang slaughterhouse sa Barangay Handumanan para sa igapatigayon nga disinfection kabahin sa tikang agud mapaiway ang paglaptas sang masakit sa baboy. Sunod kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., tuyo sa City Veterinary Office nga mapatuman ang disinfection sa ihawan kada aga agud mapadayon ang operation kun gabi. Padayon man ang monitoring kag testing sa task force sa mga backyard hog farm. Sa Barangay Felisa, nagnegatibo naman ang hog cholera test sa 4 pa ka mga baboy. Naghinyo naman ang syudad sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry nga mapabilin ana ang testing machine sa syudad agud mapabaskog pa ang testing sa mga hog farms. Of testing. Oo. Din mahalin ng machine. Sa Iloilo. Iloilo. Kaya actually, padala kay amo tungin usar nila sa Friday. Okay. Pagtapos sila usar, kinpuli man sang DA dito sa Iloilo. Di nag-request na si Mayor na ipabalik na lang di kay para maka-testing na sa mga Kano iban. kadasig makakuha sa result using the machine? Daw dali ma lang to kay pila hours pa lang to naka tayo Para na tayo. Mayor. Oo. May initial data na, attorney, kung pila ang mga backyard hog grain surgery sa Bacolod. Ang bigan may initial to sila ti ang ato nag-meeting kami sa kapitan
Tiya sa to kapitan, hindi man sila gambal na mo gini. Hindi siya pati na mula nakajutay ila baboy. Iban nga, man na daw kanamo, man daw kuno baboy. So until na wala pa sila kasabi. Why pa sila kasabi na i-update nila. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka mga baboy nga nagpositibo sa African swine fever kabahin sa mga baboy nga ginpanagtag sa mga estudyante para sa gurun para gamiton ang income sa pagpa-enroll. Samtang veterinary office ng Bago City nagsiling nga base sa ilang record, wala sang may nabaligya nga baboy gikan sa ginatudlo nga farm nga ginhalinan sang amo nga mga baboy. Yaring report. Nagkirig kag napatay. Ini ang baktin nga nagpositibo sa African swine fever sa barangay Takuling sa Bacolod City. Pati ang isa sinigakaupod, napatay man kag positibo man sa ASF. Sunod sa kay punong barangay Lady Glass Palen, kabayan ini sa napulo ka mga baboy kag gibakal sa barangay sa isa ka farm sa Bago City sang Mayo 6 kag ginpanagtag sa benepisyaryo nga mga estudyante kag ginapasagod sang baboy para may magamit nga kwarta pang enrollment. Ang ato na SK, Miss Swine Dispersal Project, wherein ang beneficiary naton are in school youth, mga college students na sila. So sila niyang nagasagot sa baboy. Preparation ni siya actually for the opening of the classes on June na mapa-enroll sila. So isagot doon para may pa-enroll sila on June, no? Ang duha ka mga baktin nga ginasagod sang isa ka estudyante, lunsay nagpositibo sa ASF. Dapat kung tani ikal o kung patson kutob sa mga baboy nga yara sa 500 meters nga radius kung sa diin may nagpositibo sa ASF nga baboy o galing. Wala man sang iban pa nga nagasagod sang baboy sa palibot, gani wala sa may matabo nga pagpamatay sang baboy. Wala may nagasagot na baboy within that radius. Kaya ang sa likod subdivision, ang sa Tubang is an elementary school. So lagi dyan man ang baboy sa palibot, ma? Wala. Sa napulo ka mga ginbakal, kabarangay, 6 ang napatay nga mga baktin. Tanan gin panglubong na sang barangay, pati ang 4 nga buhi. Pero sunod sa kay Dr. Martin Samuel Manuel Torres, ang city veterinarian sa Bago City. May certificate of free status from ASF ang among farm. Makaduha ka beses nga nakuhaan sang sample ang farm kag negatibo ini sa ASF. Buot silingon, ang tanan nga baboy gikan sa among farm ang ASF free. Twice na kami kakwa. Ang first was around November lang. Okay. The second was around April. Sa April. Negative. After the incident, nagkwa pa kita mo? Ang ilang first tong may time frame na siya. Okay. So ang ilang first nga sample nga nag-negative is up to June 12. So until pa sa negative 12? Yes. After that, amo naman pag-process ang bago. Dugang pa niya, nag-issue sang veterinary health certificate ang ilang opisina sa mga naga-travel nga baboy gikan Bago City pagwa sa iban nga LGU. Pero sang ilang ginusisa ang records, wala sa mga baktin nga napagwa gikan sa amo nga farm. Ini ang certification nga kinahanglan ipakita sa manong baboy para makalabay sa checkpoints nga napahamtang sa entry points sa syudad. Ang office will have to issue sang veterinary health certificate. Ang gagwa sa record namon nga ang from that farm, ang nagwa lang na da is 2 sows kag 2 ka lechon size nga baboy. Wala piglets. So ang piglets to ya sa Bacolod, I don't know kung di nagali na. Because we have no record nga. Wala din na record. So dapat kung pagwa si farm naka-record din. Dapat. Gani sa karon, isa ka dako nga palamangkutanon kun diin gid naghalin ang amo nga baboy. Isa ka dako nga industriya ang hog raising sa Bago City. Sa Negros Occidental, sila ang LGU nga may pinakamadamo nga ginaproduce nga baboy. Panugyan sang city vet sa mga manugbaboy sa ilang syudad kung pwede na ibaligya ang baboy, i-dispose na nga daan. Ibakanti anay ang mga tangkal kag manilag sa nagakatabo sa palibot. Hag kolera pa lang ang na-record nga gitunaan sa pagkapatay sang baboy sa Bago City kag pareho sang simptomas sini sa ASF. Tubtob nga wala sang lab results sunod sa kay Dr. Torres nga makapamatuod nga may ASF sa Bago City, magapabilin nga ASF free ang syudad. Sa Good Vibes, highlights ang 3 kaadlaw nga Bacolod Chicken Inasal Festival, ang longest chicken inasal grilling station nga may 3,000 ka mga manok. May report si Romeo Subaldo.
Halos kada kanto may nagainaso nga inasal sa the Upper East sa Bacolod sa kagabi. Sa hamot pa lang sang aso, makalalaway na ang inasal nga manok. Gani halin sa vlogger. Pakado sa mga dalag ko nga negosyante kag artista, present. Ang bilog nga Bacolod nga ang aton inasal namin. Pila ka stick mo, boss mo sa buong gabi? Kagabi, ito. Kagabi, wala pa ko kakaon kay gutom ko. Sa buong gabi, pila plano mo? Ay, plano ko 5 lang. Ay, grabe. Ate, proud kami naka-join gabi kag we want to also help, no? Kay participate. Hindi taga Bacolod ba kami mo? Ate, syempre, promote your own. Yes. Thank you, sir. Nagdiri ang original. 3,000 ka mga inasal nga manok ang dunga naging pangsugba para sa longest chicken inasal grill sa 80 tanan ka mga manug-asan. 320 meters ang kalabaon sa mga sulugbahan naging papila. Maiba niya na bakante ang iban nga mga manok nag-ililikit. Para sa co-chair sa festival nga si Councilor Celia Flor, ini ang pinakamalaba nga dunga naging pang-asal nga manok sa Pilipinas. I think it's the longest grilling for chicken inasal. Because, yes, sa whole Philippines. Because I think all the others, ilaman niya produkto mo, bangus, barbecue, pork barbecue probably, amo na siya. So, diriya Bacolod, of course. Sunod pagit sa co-chair sa festival nga si Councilor Jason Villarosa, ang previous local record lang ani ang luyag nila nga ibit nga may 300 meters nga kalabaon sa pang-asal nga manok. Pero ginaplano na subong pa lang ang mas malaba pagig nga pila sang ginaasal nga manok. Ever nga waay manggid world records ang sinikalaba nga longest grilling, maybe we can apply. But I think before ka mag-apply, you need a down payment siguro of 1 million pesos just to pakatuon di ang ilang team. No? So, amo to ginambali Mayor Albis ang last nga just for local lang ni Anay, we just want to beat the previous record. But if we really want to beat the world record, kilanlan ta at least siguro more than 3 kilometers. Sa kabilugan, nalipay ang mga konsihal sa 3 kaadlaw nga selebrasyon nga para sa ila nakabulig sa mga magagmay nga negosyante nga maka-income kag sa mga pumuluyo kag turista nga maka-enjoy kag makakaon sang inasal nga manok. According sa organizers, next year paabuton ta mas ingrande pagid nga Chicken Inasal Festival sa Bacolod. Sige, ni watch siya nagbalik niya eh. So, syempre, panugod ko na siguro. Puro matsyag ko, gingutom ko gito. Prado ko nagkaon niya. Wala gid makaluwas ang inasal sa akon. Kaagom ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga mga pangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayang hapon.